Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! May nga naman sa ato ng mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo para tuntunan aksyon hotline. Karon nga adlaw, Lunes na kita, Mayo 18 tuig 2020. Aksyon Hotline! Daw hindi maintindihan ang trafiko diri sa syudad sang Bacolod matapos nga nag-umpisa na ang pagbiyahe sang mga bus, no, particular na sang Valacar Transit Incorporated. Kung pagbukas sadto sang primero nga adlaw sa General Community Quarantine, iban nga mga jeepney wala magbiyahe pero subong no, sa Lunes nga adlaw balik kita sa daan nga problema nga puwerte kagutok sang dalanon. Aksyon Hotline! Unahon naton dugay ang patrol para checkeron ta kung ano ang sitwasyon sa palibot sang Metro Bacolod. May mga salakyan sa gihapon nga't nakita ta do hindi gid makontrolar ang mga pasahero, no? May ara gid ya pasahero nga nagapanag-ilot, may ara gid ya pasahero nga gusto gid nga makasakay, no, nga gusto gid makahingagaw sa trabaho bisan pa man nga gutok na ang salakyan. Aksyon Hotline! Social distancing o kung physical distancing amo ini ang ginapangabay sang aton gobyerno. Hindi lamang diri sa lokal, kundi ini nga sahi isang kasuguan ang ginapanawagan gid sang halos tanan nga malugar, mga LGUs, nga may ara o ginpaidalom na sa General Community Quarantine. Aksyon Hotline! Anong pilang ka mga dalagko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga? Obserbasyon sang PNP sa publiko kay na wala gid kuno nagatuman sang social kag physical distancing, especially nga tingin downgrade na kita sa GCQ. Aksyon Hotline! Kahapon halos ang isa ka mall dira sa reclamation area ang SM porte kabuta ang ilang parking area. Aksyon Hotline! Ang ikaduhan naton nga update kag bagambalan karon nga aga, no? Update ni sang kaso nga pagpatay kay Gerald Cuadra. Nano bala ang investigasyon sang kapulisan. Ang latest tutukan. Aksyon Hotline! Ari pagid ang isa ka update. Kundi nagligad to, guro na mislok sang syudad sa Bacolod kay tiwa ay malakip ang mga transport sector. Wa ito nalakip sa EO nga ginpagwa
Nga kinanglan ko ni masalakyan, gina-require nga kung magsulod ka diri sa Bacolod, sunod ka sa ginatawag naton nga coding, no, sa plaka, amo ng basihan. At mayara pag panibag-o karon nga exemption naging pamanaog ang alkalde since nga may mga nagabiyahe nga mga double tire kag ining bus sang Valacar Transit Incorporated. Aksyon Hotline. Ano pa ang latest? Si Mayor Bing Noradia mayara sang ginpadala nga recorded video nga nagapalayag, no? Siling niya pwede na sa Bacolod City ang pag-angkasanay sa motorsiklo sang mag-asawa basta magbakal sang esensyal. Aksyon Hotline. O sadya ni, no, kay kung mag-angkasanay ang mag-asawa, ti paano mo na karon ma-justify tuod o kung paano mo na masiguro nga nagapanugid sila sa gusto nga nagbakal gyud man sila esensyal. Siling ko ba siya mo paningalinan sang gawayon sang traffic enforcer kag sa aton mga motorista? Aksyon Hotline. Kag RI, isa ka opisyal, particular na sa probinsya sa Negros Occidental, Vice Gobernador Jeffrey Ferrer. May ara siya sang komento, siling yan ni man. Daway nagaisahaw, daway sang harmony ni ang Bacolod kag probinsya. Aksyon Hotline. Di ko na dayon to, siling nga nangayo extension ang province, ang GCQ, kung na dayon to, tinagbalis ka na, ang Bacolod City, wa ito yung tani, masunod lang tani kung anong ginpapanaog gamando sa nasyonal mo. Aksyon Hotline. Hinablang karong badal, mantanano, ginini, may mga huring-huring nga daan nga masaylo dis Bacolod City, kuno si Vice Governor Jeffrey Ferrer, sang iya pagparehistro, tiduro diya mga political analyst, gasiling iban, ay, amo na ni siya. Aksyon Hotline. Grabe ka bansido, kay paniliksyon to, naon tanay black patay ni ang COVID-19 nga animal ning gamay lang ning klase virus pero hindi ta masarangan. Aksyon Hotline. Pero antes sina imbokada sa aton nga pagpangalagad karon nga aga, i-check karon tanay ang sitwasyon sa palibot sang Metro Bacolod. Aksyon Hotline. Ginabi nato ng aton mga ka-aksyon nga monitor na via Facebook Live sa Aksyon Radio, ang nagamonitor dira mo man sa YouTube. Thank you gid sa inyo pa ng pagsakdag kag sumugman ang mga nagamonitor sa Ilamat Transistor Radio. Good morning sa inyo tanan-tanan. Aksyon Hotline. Unahon ko lang sitwasyon sa Metro Bacolod kay paglabay ko sining aga, sos daw hindi maeksplikar ang kadamuon sa masalakyan nga nagaginutok sa dalan. Ang mga taxi, of course, gabalandra na, nagabantay sa ilang mga pasayro. Normal na iya kay kabalo ka tanan gusto subong makapangita bala para nga buyan after nga isa ka bulan kag tunga ang sakripisyo sang tawo nga nagtiner lang sa balay nila. Di ka man sa ito pwede ka biyahe mo. Aksyon Hotline. Pero karon nga gadget karon ta lakip na ang bus terminal. Ang ginakabalakan ko karon may rekurida pa kuno nano ini matabo sa BCPO no may pag parada sila sa palibot sang syudad 5 basi kung magdugang pagini sa pagutok sang trafiko. Patrol reports. Unahon ko lang ni Anay, si Aksyon Alvin Graba sa sitwasyon sa palibot sa Metro Bacolod. Aksyon Alvin, good morning, please come in. Aksyon na Art ang patrol ari diri sa area sang sa South Terminal sa pagbukas karon nga adlaw man sang ila sini nga biyahe going sa South kag Central Negros. Sa diin subong aga Aksyon Art diri sa atubang mismo sang sa South Terminal halos liwat na buhi ang mga magatbay nga mga negosyo diri sa duwa mismo sang sa terminal. Ang mga salakyan, especially ang mga taxi nga makita mo man sa aton sin nga Facebook Live, ang plastado naman diri Aksyon Art sa tuwang mismo sang South Terminal. Ang sitwasyon diri nga antes ikaw kasulod sa terminal maagi ka danay sa pila Aksyon Art sa Sugwa kag obserbaran ang social distancing mismo, no? Social distancing kag antes ikaw makasulod sa terminal ka Ceres madasig man Aksyon Art nga ginakuhaan sang body temperature gamit ang thermal scanner na ang nagapangumot mismo ang mga security guards sa ilaluman gyapon diri sa area sa Ceres Terminal
Ariwan Direction Art, ang mga katapo, ang mga kapulisan, ang Okay. nagabantay, no? Pero antes ka mag-proceed, no, dira sa may sitwasyon gid, kag antes ka mag-interview dira sa may series bus, kumusta ya ang mga jeep subong kung lantawon mo ang kadamuon nila ni o pariyo man sang una sang normal pang sitwasyon ta? Subong Action Art, malaka, no? Ang nagalabay man nga jeep kay gwardya o kung gwardya, bantay sarado man sa mga kapulisan nga nag-remind sa mga jeepney drivers nga dapat may social distancing. Tangay selection arta antes kita magkapiteres. Kaya ginasita subong sa mga police ang jeep, ng jeepney driver. Kaya ginapatuban. Kaya ginalang tao ginaction art, ha? Kung wala, sir, dali lang, si sir, nakataction art, no? Pero ginalantaw nila, ginausisa sa mga kapulisan ang mga plastic barriers, wala action art, mga plastic barriers, which is amo na ang ang ginapangita man, not just police alone, but member man sang bitaw nga nagasita sa pila ka mga salakyan, no? Tinga sitaon nilang plastic, Aksyon Alvin? Yeah. Ginasita sa pulis kung wala plastic barrier? Ginalantaw man nila kung may plastic Hindi barrier. man na pwede. Sila ni Councilor Dindo Ramos, hindi pa man na masita subong. Kaya way pa man gani na kasuguan ng Bacolod o ordinansa. Oo, kay kunti ginapangita action art, dapat may safety sa mga driver, rather sa mga pasahero, pagbutang man sa plastic barrier. Kaya tagaan nila advice, no? That would be the correct term. Ang taxi action art, damo naman diri nga nagabiyahe. Taxi ang nakita nato nga madamo. Pero hindi gutok ang traffic. Are you saying that halog na iya sa may Lupisay na? Yes, sir. No? Halog ang alagyan sa area sang Lupisay na sining tiniyonaksyon na art. Kaya no? Burgos kay na, Lacson, kag Burgos, ang paglabay ko sining aga, kuan gid, damo gid sa Damo. lakyan. Oo, Lopez damo gid East, sa lakyan. isa gid sa problema kay na. Ay, yes, sir. No? Isa ina sa mga problema din action na art. Pero kita action art sabog kita liwat sa area sa Ceres terminal kagang proseso bala action art. Kaya kung gitry natin makasulod ka din ng action art kung bala ang tunga sang sa may bangko bala sa pulungkuan sang Ceres kung tatluhan ina butangan sa ekes ang katunga sina. So, buti nga para ma-maintinar ang ila sini nga social distancing action na art, no? So, diri makita naman nga ginakuhaan sang resiling ka na sang body temperature. Okay. Lang sa action art kay ari kita mismo sa gate mo sang Valyacar Transit nga ari mismo sa sulod action art ang mga nagabiyahe going na Castellana, Kapangalan, area sang Maaw Bago, may biyahe man action art going sa area sang San Carlos, no? Ang San Carlos mga didko ng mga buses subong nga aga ang magagmay lang action art ang going sa Castellana, Maaw, kag may mga dagko man mga buses sa area naman sang Kabanatan. Ang mga nagabaligya, of course, abri naman bukas naman action na art para sa atin ng mga kauturan mong kuton tabi kay sir kung nagsaka ang presyo sa buong plete sang sir. Saka man. Pinadisa ka sir. 1.85 per km naman sa subong. So subong kabangkalan sila. 168 aircon. Deluxe. 168 deluxe pero ang aircon niya. Pwede yan sir. Deluxe pa lang action art. 168 ng plete. Oo. Pero balik na sa normal, ang tanan nga maruta nila within Negros Occidental lang. Yes, action na art, no? Within Negros Occidental. Kaya ginalantaw man natin kung bala may biyahe, Dumaguete, kay Kalabanan, Direction Art, kunti, diri sa South Terminal, diri man may ara ang biyahe going Dumaguete. Kaya kita din, napakita ka-obserbar, wala din siyang Dumaguete nga biyahe. Hindi ganun pwede. Amo itong inabal ni Jade Marquez, no? Jade Marquez Ceballos, hindi pwede. Kaya ti may border area kita gyapon nga hugot ng ginabantayan niya. Yes, siya na. Kitry man ganin natin kag na makasulod o galing kay ti pasahero lang production art, no? Na makasulod kita kung may pahanugot kita from the management
para makitapan ang sulod mismo sa bus. Pero nakitaan man natin direction art. Number 1 diri, ang ara lang mismo sa may window side, isa lang gid ang gapungko. Especially kung gamay nga bus, duha lang gid. Sa duha ka bangko, isa lang makapungko. Kung tatluhan ang imo nga ordinary bus, amo nang deluxe. Kung may tatluhan niya dagko abi, amo nang ginalantaw naton kay sa tunga sila kung may tatluhan nga kay sa kabangko tatlo pasahero, ati dapat duha lang kay butangan iti sa tunga galing kay hindi man naton makitaan sa karon diri action art na. So amo ning sitwasyon diri sa area sa Ceres terminal, ang mga taxi action art ara sa sagwa kasi gusto mo makuha ang kaman sila sa experience nila karon nga adlaw. At yung tirahan na lang kay kung sa series, hindi ka man nakakuha gali kay hindi ka makasulod? Yes, action na. Mangkutabiliog na mga taxi kung siya nag-umpisa sila biyahe, kumusta ang ila kita? Oo, ari man diri si Sir, kamusta hunta? Sir, umpisa sang nagbiyahe, kamusta ang inyo kita, Sir? Okay naman doon tayo, kay nagbalik-balik mga busero. Nagbalik na busero, pero doon tayo lang. Taxi, kamo nagsugod biyahe, Sir? Sabado. Sabado. So, okay na ang inyong boundary, sir? Adjusted o kung maintain? Adjusted. Oo. Usually, pila ang boundary niya? Hindi man pinakitaon. Kung kita, makarkila man kami 500, upset. Kuhay 24 hours, sir? Iya, may curfew. Last days lang. Kala ko last days? Oo, ano may tao. Ano may tao mag-ano. Kaya parang sila last days action art. Tingnan alangan ka man mabiyahe to, na kayo pagka alas 10, wa na tao. Oo, usaon, manggod. Awa na gay tao. Magbiyahe pa ka. Dakon, pahiloon ka. Bakon Action na. art, no? So, amo rin ang sitwasyon diri. Hindi na pakita diri action art, pero langgit ang mga salakyan dito pasahe. May naobserbahan ka da, may aragin man ka makita, nga pasahero, o kung driver, nga way nakasuksok sa face mask? Ang diri sa pasulod ka sa terminal Caceres, nagasuksok face mask. Ang pasahero may ara man aksyon na art, pero galing kita yung iban, ang pamatasan bala kung kaisibutang lang sa dalom sang baba o kung sa sagang lang bala ginabutang action art. Pero, ginalantaw man natin, diri ang kalabanan, diri action art, bisan ang mga pasahero, wala din sa misiling biyang wala na kasuksok face mask, no? Kasi na may nakitaan kita isa lang, galing kitigaw, bagul to, pero pasulod naman sila sa nga area. Ang kalaban ng direction art, nakasuksok sang face mask, ng mga nagalabay. Ang taxi driver gani mismo action art, gasuksok man sang mga face mask sa siningat nila action art. So, ano nga sitwasyon diri sa area, sa Bacolod South Terminal, Sambog area action na art, with action na nanikiraw. Ang action nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon, Rod. Aksyon Hotline. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Now, nagbalik na subong sa mga taga Far South kag taga Far North. Ang biyahe sang Valacar Transit Incorporated, ang mga bus, nagbalik na sa normal nilang ginakantuan nga mga ruta. Pero under GCQ, sa gihapon, magasunod sila sa social distancing, hindi pwede nga magtinuparay ang mga pasahero. Amo na ang isa sa maregulasyon nga dapat sundon sang Valacar Transit Incorporated. And according nagligad sa kay Miss Jade Marquez Ceballos, nga hindi na sila magpangpulot sa pasahero kapin pagid sa madalanon kung ang mga bus halin pa lang sa terminal, buta na. Okay ba? Si Mayara dira nagamantay sa gilid sang dala na, tapos magpapara, mabantay ka mo hindi ka mo makasakay kay fully loaded na ang Valacar Transit Incorporated, hindi ka mo pwede nga makasakay. Dari sa Metro Bacolod, ang iban, mayara gid man kuno halin sa pasahero pakadto sa driver nga may face mask. Ang problema, tiara lang ginasanggab sa sulang nila. Kasing ginakapoy ang iba, no? Nga maginawa kung may face mask ang ila sining nawong.
Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the chairman of the Interagency Task Force or IATF sa Bacolod. We have Vice Mayor Elcid Familiaran on the line. Vice, how are you? Good morning. Yes, Aksyon, may mga gagawin. May mga gasa. Punta po lang masig. Salamat gid sa time. Umpisa pa kahapon ang mga moldo portigid ang influx damo ginagkaladto no. Hidlaw gi sila ka mall guro kag sini nga aga nagbalik na at least ang damo-damo ng biyahe sang salakyan. Sir, anong mga observation naton since gipatuman na gipaidalom sa GCQ Bacolod? Well, ini karon mabalaan kagid ni ang yesterday, Saturday and Sunday, why man gid ang damo pa malls or businesses nga may nag-open. O dula pa guron na may inform ng mga employees nga back to work la. Okay. But damo man ang nagapalo siyang instructions. Damo man ang Wala napasaway kasunod. Japon. Especially pag dulom na, wala na social distancing ang atong mga public utility vehicles. Okay. Goro, gahingagaw man kwan, nakatuwa boundary, kay bigado man, tas, iba naman yan, sa bicycle, tamo man reklamo, sukot nila tag 50. Ayawer. Kaya hindi man pwede isama Doble. ka pa sa hero mo. Oh, correct. Isa gid lang dapat. So, Mm. ba't kwan ina? Violation. So, ano inang mga problema nga nakita naton and mabalaan kami karon. Now, may plano ka mo, Vice, nga sa Interagency Task Force, liwat nga pong kuan ini, agod i-discuss ang inyong assessment right after sampila ka mainadlaw nga nagbalik kita sa GCQ? I think sa Saturday, nag-meeting ng mga committee, no, sa atong transport sector. I-check ko na sa kwan. Okay. Pero kamo as a whole sa Interagency Task Force, way na kamo plano nga liwat magpungkuanay, maghimo sa assessment after na silang epekto nga do nagdamo, nagulpiada ang tao nga nagalinagaw. Well, from time to time, mga action active na meeting kita Yung mga makitaan sa problema, si Mayor makatawag na dayon sa meeting para ma-address ang mga problema nga nakitaan sa along the way. Okay. Sige. So, may ara ka appeal gyapon sa public Vice sa sining sitwasyon? Well, again, sulit-sulit. So, action active nga ang itlasan palo nga wala na ang virus sa ating palibot kaya nga GCQ kita. Yung lift na ganit ni Mayor ang paggamit sa home quarantine pass kay amoy nang appeal sa tao. So Okay. dapat responsable kita sa aton kaugalingon kag sa aton pamilya. Pinsaron pa lang permi nga proteksyonan nato ng lawas naton kung nakakuha kita. Proteksyonan tang pamilya sa pagbalik ta. Ang tupad mo na, way ka nakakilala siya Way ka nakabalo kung di na siya nagalin, kung positive na siya or hindi. So, advice na sa pumuluyo, halong lang ta. Vice, salamat gid sa time kag good morning sa imo. Yes, thank you man Aksyon kag God bless mo da, kag sa inyo tanadra sa station. Mayong aga. Aksyon Hotline. Vice Mayor Elcid Familiaran nga mo man ang tagpamuno o kung chairman sang Interagency Task Force diri sa siyudad sang Bacolod. Now, sa iluan tang aton kapulisan, kumusta ang ila sining monitoring subong? Kay kadamo gid sa nakita naton galing kay tikon sa ang nagagulualin sa balay, most likely masuksok yung maniya sang
face mask mo. Ang problema lang tuloy aras sa mga barangay, aras sa mga subdivision, gaginuwa, ahway, gidagasunod Aksyon Hotline. Pero nano bala ang latest assessment sa aton kapulisan? I understand may ara man sila gani parada karon nga agaho. Online sa hotline. Online Joining sa us this hotline. morning is Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang Public Information Officer sa BCPO. Sir, good morning. Aksyon Art, good morning. Good morning sa bugos ng katapos staff and management ng Aksyon Radio diri sa Sudad sa Bacolod. Again, on behalf ng Amon City Director, Police Colonel, Attorney Henry Binas, mayong agagid sa tutanan. Daw ginakakahapo. Kapatapos ng inyo paglibot? Pag-ulagid na tapos ni aton nga rekorida, direktiba gikan sa Police Regional Office 6. Okay. Magakanda kita sang information dissemination, ang pag-downgrade naton from enhanced community quarantine to general community quarantine action art. Okay. Sir, since ginpatuman o gin-downgrade from ECQ to GCQ ang Bacolod, anong observation ta? Kaya kadamo gigyapon sa nagapinasawa, why gasuksok face mask, social distancing, anong inyo assessment man? Inyo paglantaw, umpisa sadtong Mayo 16, tub-tub karon gadlaw? Action art, sakto inang imong observation. Ako mismo, sang paglibot ko sang Sabado, Domingo, hasta kaina, ang aton masami makita naton. Only alos hindi man tanan action art, pero Okay. madamo sa gihapon nang wala nag-obserbar sang aton nga ining basic about COVID-19 ining pagsulob sang face mask. Kaya abi nila siguro action art kay nadula ng ECQ wala naman ang COVID, makalibre na sila. Kay iban gani daw nagmayara pa celebration sang kahapon kag sang Sabado. Kaya binakuno tapos ang aton crisis about sa COVID-19. Still, remind kita sa ila na hasta subong ya action art wala pa giniya vaccine ining aton nga COVID. Okay. Kag sa gihapon ginimplementar naton niya ining social kag physical distancing ang pagsulob ya sang face mask action art. Pero makontrol ta, sir, anong sarang mahimo sa pulis kung may makita sa karon way gasuksok face mask? Since gang ordinance sa Bacolod, way pa matapos ni, way pa makumpleto, anong imuon naton? No? Pero sa curfew, may nadakpan ka mo, sir? Sa aton nga curfew, ang actually curfew natin, wala naman sing pinagbago during normal days kasi subong may pandemic kita kay 10 to 4 a.m. Mayara kita sa gihapon pero gagmay na lang gini magkaladakpan naton kay maski pa paano wala na nato man gina-observe meaning HQP or home quarantine pass. Unlike sang ECQ nga mayara kita sa simpo nga tag 60, 40 ang magkaladakpan naton sa subong very minimal ginagmay may 3, may 5 sa kada gabi ang aton nga mga curfew violators sang aton nga GCQ. Now, ining action art ang sarang na lang ginaton mahimo subong gahulat pa man kita sang ordinansa about iniya sang aton wearing of face mask kag pag-obserba sang social kag physical distancing. Ang ginaobra nato sa subong una bes, gina-warning, gina-remind naton ang aton pamuluyo kung makita ta automatic naton ina sila nga gina-correct sang dapat i-observe. Kung may mga pag-insister dira, hindi sila yung magsunod, that's the time action art nga dakpo naton sila, aristuhon, paila naton sang disobedience to person and authority, ang Article 151. Ugaling maburubugat ang pinalidad sini action art. Pero mostly naman kapamati, naman diri action art, wala naging matsing diri sa aton nga pumulo nga dautig, agid, mostly kapamati kung nambalan mo sa aton kapulisan. Pero why pagidman ka mo sa nasampulan na bingin gindakop after nga nag-GCQ kita kag pwede siya nga o kung plano nga paskaan kaso? Wala pa action art kay sa nahambal ko na kung naton hambalan warningan kasunod man sila action art. So, kay ang aton yes action art. So ang gwasubong saway lang anay ang imuon sa pulis ni sa mga nagapinasaway? Yes, amo na lang ginamaobra naton action art sa subong unless otherwise kung hindi gid sila ya magmati mag-resist sila sa ginaobra naton atong gilampilmentar about isang face mask. That's Okay. the time pwede ta na sila ya madapop action art. Pero kung may ordinansya na automatic, kung makita ka, laban ka gidayon sa dakpon sa pulis. Yes, exactly sakto gina action art. Kaya kung i-implementar ta ni dayon ining aton Article 151, sakit-sakit ni action art. Okay. Because this is 1 month up to 1 year imprisonment. Uy, laway gali na. Lawig ni siya sa aton revised penal code inong Article 151 ato nga disobedience kung lita pa na yang pag-idugang ang
Republic Act 11469 aton bayanihan to heal as one act niya sang aton COVID-19. Pero sir, ano subong ang update? Ang report sa imo halin sa aton mga border area na makontrol pa man sang pulis naton. For example, dira sa may Bago and Bacolod nga sa sumag dapit nga boundary. Kumusta to sir subong? Sa subong Aksyon Art, ako magalibot, ako right after, sinisakon din nga mga importante din nga mga chairman sa opisina, mag-check up kita sa aton nga mga model control. Expect nato niya Aksyon Art. Kay maski sa monitoring nato nga sa Facebook, ang mga terminal outside Bacolod ya Aksyon Art, pauli ang damo ko siya sinulod subong eh. Gani. Wala, makita ta, wala di may nag-observe sa social kag physical distancing labi na gid sa mga terminal, but not in Bacolod. Kaysa nambal ko nagapasulod pa lang sila ya subong. Pero dira malaba gid ang pila dira sa aton nga mga outer border control ya sa subong Aksyon Art. Anong ginapatuman gyapon sir sa mga border control? Ginaisa-isa gid check, tinano matabo sa mga bases di pa panaugon ang pasahero naman? Ang matabo dira ginasaka ina isa-isa sa aton nga mga deep-ed nurses kag ginakuha ang thermal scan temperature to thermal scan amo na nga medyo gadugay kag sa subong kapatuman kita gyapon sang ad-even scheme sa nagasulod sa sudad sa Bacolod luwas niya sa mga exempted ining aton mga empleyado ining may mga nabilong sang unab na may mga provincial carpas mga basic essentials may DTI may RNS special lane ining aton mga frontliners nga mga doktor nurses may mga special lane may mga priority lane pero mga ordinary nga masalakyan private nga salakyan nga wala na madala sa mga exemptions naton Aksyon Art magapila sa gihapon dira pagpatigayon maski ang dira ya sa mga aton nga mga priority lane may ara man ta thermal scan siya pang ginapatigayon pero ang mas malaba ining aton nga private vehicle nga wala na bilong sa priority lane labi na gid kun mga buses kag mga double tare kay damo na ya pasahero ya Aksyon Art. Bot nambalon kung private ka salakyan kag way ka nagasunod sa ad and even scheme no sa plate number hindi ka gid pagpasudlon gyapon. Hindi gyapon niya Aksyon Art. Unless otherwise, on emergency cases, case-to-case basis man kita gihapon, kaya kung pasyente ina, pasudlong gina naton, kay emerhensya ina. Pero kung hindi man importante ang mga transaksyon mo diriya sa Bacolod, I'm sorry, pero hindi gyapon niya sa sulod kay part ina ya sang EO number 35 ni Mayor Bing sa aton nga ginaobserba sa syudad. Sir, may ara sang ginpadala sa mayor diring information ang pagkasanay sa motorsiklo sa mga asawa ginatugutan especially kung magbakal sang essentials. Now, paano naton ma-determine kag paano naton may baluan nga nagasugid insakto ang mga asawa nga ini sila mabakal gid man essential kag napabalo na naton ang mga unit na partis ni? Regarding na sa bagong reminders ni Mayor Bing, sa Domingo pa na napakahapon na pabalunan naton mga team leaders. Okay. Ang aton nga mga station commanders regarding ini sa mga asawa nga trabaho. Anyway, ang depende naman ina kisa sa assessment appreciation. Ang assessment judgment call man na kisa sa aton mga team leaders nga diraya sa aton mga 8 ka mga border control. Mabalanta man sa gihapon. Pabalta nagasugid sa matuod, dawi maghambal, ang ilang mga facial expression, may ara kita dira mga technique how to determine ang inang mag-asawa. Okay. Pero kung diri kaya within sa Bacolod nga waay na kita sang inner check-up points, base blasin kung may pulis naman nga magsita sa mag-asawa nga kasanay kag amo nang halinan sang kinamog blanla. Ang aton mostly pulis mo nga gina-deploy sa aton mga places of convergence usually Aksyon Art. Sa mga merkado, sa mga terminals. Kung may ara man dira isang masitaan sang pulis, labi na nga magasawa nga sa mga job related bala kisa nga di malikawan Aksyon Art sakto na nga subong tigado kita galimit man kita sa aton sa mga duty kung pwede man makasanay makanay. Kung bala makatipid man kita sa aton mga budget, still ari kita sa gihapon may mga station commanders kita nga na mag-assist kung may mga ara hindi pag-intindihan ay. Ay, sige. At least na-inform na sila kay siling ko base amo nang halinan kuno ay bala ma-inform ang aton mga units nga base amo nang halinan sang kinagamo. Sir, ma-update lang ko dali kung anong latest investigation may ginrelease mo taga Station 2 atong ginpatay diring si Mr. Gerald Quadra.
Action art sa subong kapadayon sa gihapon ng atong investigation. Kaginahulat naton ang autopsy report no sang bangkay ni Gerald para ma-determine naton kung anong klase sang armas kag pilagid ba lang igo ni sa aton nga victim amo na sumo aton nga ginahulat ang autopsy report. Then as so aton mga suspect or mga suspect sa subong wala pa nato ma-determinar kung sino gid ang mga tao behind ni sa pagtiro at as to the motive. Even though action art na madamo sa nagagawa nita mapunggan ang public knowledge, public opinion nila, mga ila dira yang ginahambal, ini may kaangtanan sa illegal nga droga, but sa amo niya sa BCPO, still, ang aton diri ginabasihan niya ebidensya kay aton tinutuyo makapalgid kitaya kaso kag matagaan gid sa ang pamilya action art. Sige. On that note, basi may ara kaliwat itugon sa public, not only sa Bacolod noon, kundi ang mga manugsulod diri sa Bacolod. Please go ahead, sir. Yes, Aksyon Art, una bes, madamo nga salamat no, sa inikayunan, nakahambal kita diri sa Aksyon Radio. Una bes, ginaremind ko gid sa ilang ang nadula ang ECQ lang. Nag-downgrade kita sa GCQ, pero ang COVID-19 ara sa gihapon, wala gihapon sa vaccine. Practice gid extreme precaution. Mataas nga level gid sa paghalong kaysa subong wala pagidabulong ang COVID. Sa wala mga importante nga transaksyon sa Bacolod, hindi na kita na magpamilit nga magsulod dira. Kag sunod lang kita gihapon sa odd-even scheme, subong Lunes ang makasulod, may mga numero nga nagatapos sa 1, 3, 5, 7, 9. Buwas naman ang may mga pares naton. Sunod lang kita sa ginapatuman naton base sa Executive Order number 35 ni Mayor Bing. Sige. Ate, okay na lang na. Nautod na siya. Ibalik lang siya kadali kay doon nautod ang iyang statement eh. Aksyon Hotline. Thank you, Gida. No, ang panumdom diri sa aton nga kapulisan, hindi gidanay maghalag ka pinasaway, no? Basi mahingagaw ta lang siya kadali. Bisan tayo na lang. Sir, sorry, ginautod ang linya mo? Sis, again, so action actually iton ko. Una bes, hindi kita dapat magkumpiyansa kay ang aton subong nga nadula ining ECQ ng downgrade ng kita sa GCQ. Wala sang vaccine, wala pa ini bulong ang COVID-19 sa nagagawa nga may mga trabaho, practice, please gayo kami sa inyo. Mataas nga degree sang maghalong gid kita sa aton nga pagiho, magdala gid permisang alcohol, hindi gid magkumpiyansa sulob sang face mask kung makaara ka mo dira sunglass o cover sa inyo nga manawng mas manami kag permi as just like sa gina-practice namon action art every time magpuli kita antes magsulod maligo kita anay nga daan antes magsulod sa aton mga panimalay. Iba na action art ang nagahalong sa subong panyimpos kag sa subong adlaw nga Lunes ang makasulod lang may mga plaka conduction sticker nga nagatapos sa 1, 3, 5, 7 kag 9. Buwas naman ang may mga pares nga mga plaka at mga conduction sticker. With that, Aksyon Art, madamo nga salamat. Mabuhay po kayo. Aksyon Hotline. Salamat kid Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang Public Information Officer sang Bacolod City Police Office. Tingita mo may mga regulasyon gapon, itry be, basi kung narat na si Vice Gov Ferrer. Kay Ario, ang comment ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, silingan mo na yung problema kay do kulang sang koordinasyon ang Bacolod kag ang province. Ti pareho sinisubong, may mga masululod diri sa aton sa Bacolod from outside Negros, i-regulate kit sila mo. Kung wala nagasunod sa ginatawag nga regulation, especially sa plaka, odd and even scheme, hindi ka gidya kasulod no? Magluwas kung emergency kag may justification nga masulod ka diri sa Bacolod. Aksyon Hotline. Tini nga mga bagay, abi mo, dapat abi ko sing una, gani gamiting manipermi ang provincial government, ang IETF sa probinsya, ang IETF diri syudad sa Bacolod. Kay damo ang nagapinanawag man mo, nagakulit mga Vice Gov Ferrer, sing ilang Vice na tabo ni man, kubudlay niyaw, sa Bacolod yaw, tigaling amo ni Blang, aton diri at the end of the day, ang ginaaway tatani subong, amo ning COVID-19, tiyan mo na nga siling ganin, ang comment mga ni Vice Gov, siling dapat may unity ni, nanong tabo man, nga daway gayon na itaw,
Sige. Pagbalik ta bala karon kay tutukan ta siya. Para nga kuna no ang kabudlay ni no nanong tabo sa Bacolod kag sa Negros to daw. Aksyon Hotline. Dapat partner sila no? Dapat mag-isa ni tani ang Bacolod kag Negros Okay. Para may ara sang unity sa mga katulad sining nga may ara kita sang ginatubang nga problema kapin pagid diri sa pandemic ining COVID-19. Aksyon Hotline. Kag ti dapat mag-isa ni ang tanan nga maopisyalis naton kag ang publiko. Karon na kay kuhaan ta siya sa iyagid personal ng komento parte sini man pagkabati sing iban nga nag-comment si Vice Gub damo na dayon nagtaas kilay may mga abansi kadamo nga daan subong sa mga maalam o nga mga naghatag sang komentaryo. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, kadayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub.
Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang makaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon! Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang makaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon! Radio! Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang
akon nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo bakulod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. 54 na. I-acknowledge ko lang niya na yung mga nagpadala sang mensahe pagi sa aton sining text hotline o kung sa aton sining chatroom. Isa-isahon talang niyang mga mensahe nyo. Kay Philip Laurente, good morning. Halin diri sa Barangay Minuyan, Nelda Siguanse. Good morning, watching live. Arapan si Primo Rafael Zamora, Rinanti Ondi Magbano. Oy, nunoy nanti, good morning. Vivian Istrobo. Aksyon need to follow using PPS religiously, especially the social distancing for the security and safety of everyone. Baka mamaya biglang bumalik ang virus, perti kabudlay kanugon sang sacrifice naton pila kabulan. Dennis Salazar, good morning man. Good morning, kag patamiyaw dira sa mga kababayan ko, sa mga tagkanduni, good morning man, dira sa inyo from Qatar. O, sige, halong kadra. Jocelyn Liboon Dispo, good morning man, thank you for listening. Si Mark Jason Locsino, ka monitor man, siling niya, Liog Tamyaw, Jason Locsin, Pamati, Glendale Homes, Barangay Granada. God bless sa imo program. Now, i-check na karon si Colonel Romeo Baleros. Damo-damo, balakwan, damo-damo, ginpadala pictures diri sa akon, lakarluta nga terminal, puwerti kagutok na, wagid social distancing. Aksyon Hotline. Pasisiman nga terminal, amo man Oy, please, i-check nyo da, mga kapulisan naton, Colonel Baleros, sir, i-check bingi mo mga hepe. Kaya daw grabe, adamo, gid sa nagapinadala, sang ila sining ka mga kwandre, mga pictures, nga tuman kadamo, sa mga nag-standby sa mga terminal nga gusto magsakay sa series, pakadto diri sa Bacolod. Aksyon Hotline. Hindi kita gusto nga maginutok nga nang kadamo gidlayas ang naga-standby. Ti paano nagkaroon man kung may social distancing da? Aksyon Hotline. Oh, sige. Dugay-dugay lang. Now, diri ko anayo, number 1, ti waygid madayon ang biyahe sang mga roll-on-roll-off vessel kag sumugman mga fast craft. Ang nami sini kay bangod nga kundi GCQ na matamat na nakahulag ang mga negosyante, ang pila ka mga negosyo matamat nga nagbukas, hindi lang galing 100% ang tanan. Good morning gali kay paring Raymond sa Alarcon Sagal Jr. Nya ang ginawa may-ari nga may kapamangkot kin paagi si iyaw kay silingya ko ni kadua mong asawa nga nakarelasyon kay liwat way ka mo makapakasal magkasanay kumus motor paano na ma-justify sa pulis? Aksyon Hotline. Check na karon sa pulis. Now may mga abansi na nga mga planning now for the future kung paano makarecover ang hindi lang ang negosyante, kundi ang pangkabilugan sa probinsya. I don't know kung diri sa Bacolod, may mga amo na nga stage because may exit planning team ang gintukod ng Bacolod. Nga mo man ang ila papel, kag amo na ang ilas ni trabaho. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Mr. Frank Carbon, ang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, MBCCI Chief Executive Officer. Sir, may ngaga? May naga. Ang bad news, unahan kung bad news ni kayo, why gid naman na yun ang biyahe nyo, to May 31, gid sir? Hindi man siya bad news. Ayaw mo na siguro nga kung resulta. Galing kiti,
Way mga amo to gani nga silinyo, do hindi way mo ga-expect man nga dumayo gid kay number one, kulang nga daan ang mga passengers man o hindi ka mo nagapaabot nga may ara madamo nga mga manugsakay. But art antes ta discuss further. May i-correct lang ko dutay sa imo nga statement kina. Yes, sir. Nga asling mo Roro kag Pascraft, wala biyahe. Ang Roro, sige biyahe nila ya. Sa mga pero essential. Cargo lang, ha? Mga essentials. Cargo nga mga trucks nga madala pagkaon pililo, tabok di, fuel, sige sila ya. Pasahero lang wala. Pasahero lang wala. Yes, correct. Thank you. Sige, tas madala ka to fuel, may lorry ko o tanker ko, karga ko da. Madala ko to, pwede balik ka mo man, may mga utan o manok, dalawang ko to sa Iloilo, baboy, etc. Pwede kita kakambyuan, ha? Okay. Sige na ya. Aha. Now, ready na kami tani biyahe siningaglaw Mayo 18, no? Iskan limited lang na trip sana, testing kung ano kadamo ang pasahero. Okay. But it looks like basing sa series daw damo, no? Ang luyag magpakadto. Siguro it's because nga first wave lang na mapasposisyon na di sa Bacolod sa Ubra. Siguro in the coming days mahina-hinay na. But tani luyag na kami tumagbiyahe. Limited lang nga number of trips. Limited nga capacity lang. Sige sa Coast Guard, tunga lang anay para magka-social or physical distancing kamo on board sa barko. Okay. Tingamon pwede gida. Okay. Galing nagpangabay man si Governor Lacson, aling yan, nagsulat siya sa DOTR which is amo na sila Stugading Chairman sa Marina, nga kung pwede delayed ka lang, kaya ang akon being ang iya being kwan. So, testing, dali lang ni siguro another 1 to 2 weeks ni blagurong sa sila kag mismo man di ang sa Coast Guard, sa Red Cross, manog tapos na ning ilang na preparasyon para sa mass testing. Daw laboratory ta. Dinami gini nga kung may magsuluding nga mga may masakit o kung mga OFWs, ready na kita nga i-testing sila kag i-quarantine kung daw kinanglanon. Which is very good also. This nag-ayo sa amon si Director Vero nga kumanon tanay ayo sa atong gobernador kay daw mayon sa atong tanan conforme man kami. Okay. Nga mahulat kami. Hindi nakaulat na kami 2 ka bulan, what is 2 weeks, no? Oo, base madula na mo 2 ka bulan na mo sakripisyo because of 2 weeks. Kasi kung maulat kami base June 1 o base makabalik kita and everything. So, yes, sir. We will announce, like mga Nimivero, we will let you know. We will talk with the governor and the mayors, no, sang 2 ka siyudad nga highly urbanized. Kung before June 1, kung bala ready na sila to accept sa mga pasahero. No? Yes, sir. So, most likely by last week of May siguro, or 3 days, 4 days before the end of May, makakonsultuhan na siguro ang aton marina kanyang aton mga local leaders. Okay. Para Now, makaprepara naman ang mga shipping lines. So. Mayroon ka muna meeting with former congressman now, isa sa mga nagabulig sa probinsya, Albi Benitez. Tell us na ano ang maginistoryan niyo, Sir Frank? Oo, kay si Governor Bong kag ang business sector na nag-agree kami po si Governor na may istorya kay matamat na ginasira ang mga health issues, no? From ECQ, nag-GCQ na, may new normal everything, tisling namon. It's about time also, while nag-improve o gasira kita sa ato health issues, amat-amaton naman bring ekonomika, no? Para makasugod naman ang negosyo ta. So, last Friday, May 15, no? Dito sa hotel sa probinsya, ang Negros First Residences. Meeting ko si former Congressman Albi, siya ang subong consultant economic affairs ng atong probinsya. Tumanto si Congressman Stephen Paduano. At tumanto ang aton provincial administrator, si Redias, kagiban pang mga managers, executives ng province, upod man sa amon sa Negros Occidental nga business community.
damo to kami nga na-discussan. Pero isummarize ko lang, ating daw may 5 kami to points of discussion which ipadala namon ni by tomorrow, ma-finalize siguro namon, padala namon kay Governor Bong at kay Congressman Albi for them to consider and prepare also sa mga programs o projects na kung paano ini ma-implementar. So, amo ning una-una gid, siling namon, ang kinanglanon ta subong nga may trabaho ng tao, kaya daw 2 ka bulan na daw malanagid, no? Okay. Daw hindi na namon masarangan sang business sector na magsige amot. Mismo ang ato national government, daw pabalo na gani nga kung gisecure na kamo, daw ay nasap, something like that, no? So, tisling namon, number 1, kung may ready o kung may other infrastructure projects ang provincial government or cities, amo man ang national government nga na-hold ang tungod sang kwan, kung pwede immediately i-restart na kay trabaho na dayon, no? Damo nga trabaho na. Kaya to ang ara na nadaan sa pipeline, kung pwede mabibing na ma-award ka dugang pagiging trabaho. Pod man siya national government. Kaya na automatic, libo-libo na nga trabaho halin north to south sa Negro-Occidental. No? So that's number 1. Okay. I-review nila kung what are the jobs, what are the projects na pwede ma-restart immediately nila. So, padan. Ikadua, sling namon, basic kinanglanon pa. Either my food assistant o cash assistance o wage assistant anay for 1 more month or 2 more months. Meaning, ini ang June, July. Kay kadamo kami, maabri na kami matamat abri. Hindi man namon ni dayon, ang tanan-tanan mapabalik at sulduhan, di matsyag pa kami nito. Ano kadako nga binta ang amon mapasulod. Imat man namon ang amon gasto mo. Labi na gid ang sweldo sa binta. No? So, siguro kung empleyado siya ka restaurant may pulo ka, basi wala matlingga na 5 lang matamat man kita, no? Basi wala man da binta. Okay. O hardware ka da, or ano. So, in short, may harap pagyapon na hindi masildohan. Kag inibla mga self-employed da, hindi sila dayon kakita kwarta. Kabalo ka man siniguro sila, damo nila da kayo da, gabligya mani, gabligya da, libo da, manok nila, no, na chicken joy, barbecue, damo pa ni kayo. And we will not have the income gap. Damo pa ni sa in short, damo pa ni nga mga sektor nga waay pa di income kung maara di man, gamay gid kayo. Tikinan lang pa ni assistant either from the provincial government or from the national government. So ganyan pa ni, either tagaan sila trabaho, no food for work, then may dutay ng fildo pagkaon, o whatever. So i-consider it. Yan taon man ni kuno sa probinsya. Okay. Pero ang Bacolod, sa Bacolod, why pa kami ka-discuss? Bisan partly lang sa mga future plan man? Why pa? Why pa? Alas 9:06 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon Hotline. Kay Sir Carlos Ligaspi, good morning. Amo man kay Boy Jolingo, Thadi Saison, Nens Mi Harovilla. Ara man dira sa Gilongano ga monitor man. Art. Ay, sorry gid siya, nautod ang linyata. So, amo nang ikadua. Ikatakto, Art, amo nin daw maayo, no? Kay Singamon, damo man ni siyang nga empleyado ta, na base ang ila ba lang nga skills or ang ila nga kumpanya hindi nagikabre. Ang siguro, triningon mo sila bag-o na skills. So, example lang yung matchag din namon ang hospitality nga industry bla, amo ning mga restaurant, resorts, hotels, no? Hindi gini ka open to do kay half or more than half ng ila kwanti so mo bisita. Ila sulod, di ila gaut ni medyo hinay. Ibati bla mga kusinero, or mga bartenders, or waiters, or mga housekeeping crew nila, tagaan na skills na bago. So, kung isaylo sa diin nga negosyo na pwede yan. And example sini, dito bla sa Pasig,
Oo, sila mga tricycle driver, sa dutay kaayo, ring nila, i-meeting namon ang panda, kag kamo, kay base i-hire nila kamo, tituhod mga 500, kuno ka tricycle driver, sige, hire sang panda, full delivery sa pagkaon. Ikalang mong delivery, mayo. Oo. So, in short, pangtaan sila. In short, buligan sa province, sa food sa amon. Okay. Amon ni kinanglana mo namon, gago, trainingon sila, bago skills, pangitaan sila. So, para nga hindi isa mawadan, no, o trabaho. Okay. Ika-apat, haling namon, damo kwarta subong ang gobyerno, pero ara sa landbang kag DBT. Nagsiling pagani si Sunny Dominguez, mayroon pa ko additional nga 50 billion. Ihatag pa ni namon sa DBT kag landbang para ipahulam o recapitalize sa mga bago nga mga magagmay nga mga negosyante. Namon to agreement nga ang land bank starting today kag DBT open na kamo regular banking hours 9 to 5 kag full force na especially law department. Kasi sang ECQY gid o ang ila banking hours 9 to 12 tapos kilita lang 1 or 2 people. Hindi namon isa lang ka tuig hindi ni magpanahog ang kwarta sini. Okay. Kinanglan ang kwarta manaog gid sa mga gagmay negosyo, recapitalize para maka-hire na tao and everything. Yes, so, sir. butangan ni program, no? Kag-ari ang ikalima, which is ginapangayo ginamon sa probinsya. Since damo ang bangko available na kwarta, no? Baratong interest. So, dapat ang probinsya, ilang taon Manila, basi i-refocus man ang development ng probinsya. Okay. No? Ato ang like rice, tagaan na gid-atensyon na. No? Ang atong fisheries, tagaan ka na. Oo, kasi naman ang fish funds owner kag ang poultry livestock ko. Damo nga manok sila kung hindi mabreed halang tambok na tabo nila na. Amo man ang figure. Kalambok ng baboy, hindi niya, wala, hindi mo padalas nilo, hindi palas Manila. Ang sarado man restaurant, etc. So in short, it's about time. Lang taon, ang industry this time, ang development focus for industry. Nga mo ang daw economic drivers sa Negros muna. Like before ang Canada, ang Port District rice na. So tanan nga focus ang kwarta sa rice dra na iula example lang sa Port District. Anong kinanglanon nyo? Irigasyon, dalan, modern rice mill, o service facility. In short, i-refocus anay din para dasig ang pag-rehab. Okay. All of this needs study pa and details. Ngayon magani kay ang mga congressman daw mag-ilam sila nga plano nga ang dire sa dalom kasaka sa babaw buhan Manila na duro mga layi to support sa activities ni sa dalom. Mayo yes, sir. So kung may ara local government. Kung may ara gid man mga update sa uli, please inform us para nga mapabaluman naton sa public kung ano mga planning ta. For the meantime, Sir Frank, thank you gid sa time mo gin-share karon nga aga. Pero ari gid ang pinaka-importante, yes, sir. Art. Ang tanan nga rural bank, street banks man, ang mga microfinancing plan amat-amat na kamo sa land bank kag BDP maglantaw. Kung balang inyong mga receivables, kung pwede nito ibaligya sila. Subong nila capital sila, halos tanan sila, ara sa receivables nila, pangutang. Okay. Kaya wala na yung pahulam, kaya pwede nila dalon, di pautang nila dito sa land bank o DBT, back loan, para ang kwarta mabalik sa ila, kasi mapautang pa nila. So magdubling nila kapital para dating. Pwede yes, sila, amo na subong ang immediate na mabuhata para ang kwarta, maglapta na yun dari sa idalom. Sige, on that note, Sir Frank, salamat gid sa time. Good morning. Art, thank you Vidyatin po. Salamat man. Aksyon Hotline! Alas 9:12 na Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Oy, atensyon sa Tagalakaluta, damo-damo gid nga pinadala di sang litrato nga ang kagutokono sa dalan hindi hamak gid sa mga terminal puwerte ang gabalantay sang salakyan why gid social distancing makutundabi si Colonel Romeo Baleros kung nanoning masay niya kag nanong instruction niya kay kuan na balaw kay Major Romeo Bargasar nanong tabo dado damo gikuno tao da sa inyo
Si Sir Baleros lang para at least kuanan man siya. Pamangkot na siya kung ano ini kadamo gikuno sang ginutok tayo sa mga terminal ng Laho. Aksyon Hotline. Morning man kay Paring Romo Pasaporte, no? Paring Romo Pasaporte gamonitor siya. Ara man gamonitor si Maninay Alma, Maninay Henry Boy Gregas, saka gilungan upod kay Kagawad Direct Grigas. Si Maninay Mama Otit kag si Papa Dani kuno gamonitor man. Aksyon Hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the Provincial Director sa Negros Occidental. We have Colonel Romeo Baleros. Sir, magandang umaga po. Magandang umaga po. Aha, si Aksyon Art po ng Aksyon Radio Bacolod sa Aksyon Hotline. Yes, magandang umaga. Sir, i-check ko lang ho, kumusta ngayong umaga yung mga report monitoring ninyo sa bawat police stations natin? Kasi gusto lang namin, sir, i-inform yung office nyo na ang daming nagpapadala dito ng mga pictures. Doon po sa violation, walang social distancing, ang influx sa mga terminal daw punta sa Bacolod, lalo na sa La Carlota City. Ano pong monitoring ninyo, sir? So ito nga at nagbigay tayo ng direktiba sa ating mga chiefs of police na mag-deploy ng mga patroller natin sa mga terminal at advisean yung ating mga publiko na i-observe na pa rin natin yung health protocols. Kasi kung itong pagbubukas ng ating lalawigan under GCQ, hindi ibig sabihin na ligtas na lahat tayo, no? Ito ay binibigyan daan natin na muling ibalik ang economic and business activity ng ating probinsya. Pero hindi sabihin na yung COVID-19 ay tapos na. Opo. No? So kailangan pa rin natin ng ating mga kababayan na mag-ingat. Dapat individual, ito kasi individual na health pangangalaga sa ating kalusugan hindi yung lagi silang kailangan pang hulihin ng pulis, kailangan pa silang pagsabihan kasi tayo naman lahat ay nasa wastong kaisipan, no? Opo. So opo. So ating pa rin advisean sila na i-observe pa rin yung health protocols. At para hindi nga magkaroon ng o mapasok ng COVID-19 itong ating lalawigan, no? Kasi dahil nabuksan na itong ating mga boundaries ng within cities and municipalities including Bacolod, ay kung mayroon diyang isang infected, imagine how many persons ang magkakaroon siya ng close contact. Isipin lang natin na kung ngayon ay mayroong maka-close contact na 10 in one day, for the succeeding days, yung 10 makaka-infect din ng 10. Succeeding 3 days, may additional naman ng 10. So, kailangan ito ay magkaroon din ng malasakit sa ating sa ating kapwa, no? Observe natin yung protocol. At pag hinuli naman ng kapulisan natin, ito mga nagbabiolate, ay parang ang pinagila sa pulis ay masyadong istrikto. So, kailangan natin dito ay sundin natin yung sinasabi na yung social distancing, face mask, huwag masyadong sama-sama sa isang lugar. So, yan nga ang ating pinapamonitor ngayon na pag-ikot ang mga kapulisan, magrekorida at gamitin ang ating at mag-announce tayo ang health protocols. Kasi ito nga, actually, para sa Manila ay sinarado na rin agad. Pinasara na rin agad ang mga malls. Kasi
ng tao yung malls. Ewan ko naman sa mga to kung bakit ano pang mayroon dyan sa malls na yan. Gagala lang naman yung mga yan. Pwede naman silang kumpili dito sa mga tinda-tindahan dyan, no? So, dapat nga yung malls na to, mga malls, huwag mo rin buksan eh. Dahil dinutot ng tao. Ano pa naman ang pupuntahan itong mga taga ibang bayan, papunta ng Bacolod. Yes, sir. Papalamig lang sa mga malls yung mga yan. So, magiging napakadelikado ang katatayuan ng ating mga kababayan. No? Yes, Colonel. So anyway, just keep us posted, lalo na kung may kailangan na iparating po tayo sa mga pumuloy natin sa Negros Occidental. On that note, Colonel, maraming salamat, mabuhay po kayo. Thank you. Aksyon Hotline. Grabe ho. May instruction ng mga hipes ng kapulisan. Karon dira sa Halakalota, basi ka monitor si Police Major Romeo Vargas, sir. Daw damo gida kuno sang ginutok da sa terminal sang series nga gusto magpapuli o magkadto diri sa Bacolod. Aksyon Hotline. Kay Sir Carlos Ligaspi sang UNOR, good morning, sir. Nening Layos Bakong. Harapan si paring Bro GC Dikilato, ang hepe o tagpamuno sang BGMP, sang Bureau of Fire Protection sa Moises Padilla. Si Inday Blaza, Christian Roa, may ngagaman, sir. Arnel Sosada, good morning. Al 5 de Nobyembre, always ka monitora, Kamatso, Sibonga, Herman, Kag-Odi, diri sa Barangay Gimit, La Carlota, thank you. Halin kay Al 5 de Nobyembre. Ani Raffles niya, good morning. Bacolod noon, watching and listening from Okinawa, Japan. Jocelyn Dispuho, good morning. Siling niya. Joy Angeli Marie, good DM. Joy Julingo, Bowie Julingo, natamiyaw ko na nagali kay ina, no? Salamat kita. Si Za Fernandez, sa Inubaan siya ga-monitor. Oy, sa taga Inubaan, ha? Kayong local radio station, taga-monitor sa aton. Salamat, kit. Aksyon Hotline. Si Roy Jantan Villalon, morning man sara. Cory Vidaha, Darsiena. Nais ko talaga ang ibang maging masaya sa paraan na ako. Sa post niya, sige. Nakalawig ito eh. Adam Alio, silinga ang pangangalakal ay naging mabunga at matagumpay mula nang ako ay namuhunan. Tiyam okay. Negosyo tiyang iya. Aksyon Hotline. Rogelio Catalbas Jr., Mario Bitke. Sige, ikaw kumusta? Nya mayaman ka na. Ay, klain. Diri sila nagsabtanay sa aton Facebook page. Sunday Oko, kumusta mga kaibigan? Sige. Damo gid subong mga nagatingwa nga magnegosyo man sa online bla, effective guray. Raul Velasco, good morning Action Art. Oy, engineer, good morning sa imo. Pamati sa programa. Have a blessed Monday. God bless us all. Thank you gid Lian Tadena. Salamat man kag sa kay Jocelyn Kalamaan, Arnold Lynn, Diana Perez, Dennis Richard Tibor Roma, si Delilah Ikral, si Budoy Pinya Florida, kuno Castillana, siling ni Madam Edna Subricaray, gamonitor man ho. Action Hotline. Inday Blaza, sige, Angel, Angilasi, Akbelia, morning si Jinky Dagia Mirais, good morning dra sa area sang La Carlota. Action Hotline 2006 Golden WD for Best Public Affairs Program for Radio. Ito ka mga importante nga mapamagi agad mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agad mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor.
Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang mga aksyon ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo,
Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio. Bacolod saludo sa imo, padayon Aksyon Radio. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio. Ang Radio Philippine Standard Time, alas 9:31. Ini nga oras ginadulong sa inyo sang CL77. CL77, laging panalo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon Hotline! Oy, good morning kanong Ed Gulmatico sing Action Art. Since COVID-19 was confirmed to be a manufactured virus, expectan naton ang second and third wave infection kag helpless kita nga mga Pinoy pagmatabo ina, seeing how our government leaders deal with it. Only we can help ourselves through self-discipline, patience, obedience to guidelines, understanding with each other, and compassion. Action Hotline! Ayos thank you gida. Kay paring kuano Sindoy Ransi ga monitor man, amuman kay Kagawad Melchor Baro Karumbinis dira sa Hinubaan. Good morning. Action Hotline! Way nagtagaling tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad, ang aton lang reminder sa aton nga magka-aksyon, pabakura gid ang inyo immune system kag resistensya sa lawas.
amo ning kapital ta para nga mangin maayo subong nga nagbalik ng trabaho, ginuwa ng tao para mangita sa panangabuyan, ti mayo gid nga mapag-gross kita, mapag-o na aton immune system. Ako nagarekomendar sa inyo because ako yung nagagamit gid sini personally sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Puno sang phytochemicals, nagabulig siya parang ang aton immune system kag resistensya mabakod, no? Kompleto pa sa vitamins and minerals, halin sa vitamin A to zinc, tandaan tagida. Nami kay simbog sa anuman nga chemicals, puro gid yan organic, amo ni nga ang natural healing properties nga duna sa mangosteen nga makita mo lang sa Dr. Alfred's ara ginaya, no, ang epekto niya. So tandaan tagida, parisan mo sang tiya mo ng combination para gid sa maayo nga kondisyon sang lawas. Aksyon Hotline! With Aksyon Oliver Pason sa technical side, back up ta karon nga aga. Aksyon JM Baikin kag Aksyon Dorel Cabato. Kung naman Aksyon Art Tayhopon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.